Mga kapartner, ari kita diri subong sa may Bantay Dagat Watchtower, kaga diri man mismo sa may substation sang Philippine Coast Guard. Kung sa diin mga kapartner, may nakuha kitang impormasyon from Bantay Dagat nga may ara nga mga illegal fishing activity nga nagluntad diri sa baybayon sa Banwa sang Inubaan. So nakita naton mga kapartner, no, na kuha naton sang initial impormasyon nga may 5 ka nagapangisda nga taga Barangay Cartagena, sakop sa siyudad sang Sipalay, ang nadakpan diri mismo nga nagapatigayon sang illegal fishing. Nagagamit sila sang compressor, which is ginabawal mga kapartner. Kagamuman dive sila o nagasalom sila, nagapangwa sila sang isda dito mismo sa marine protected area nga may mga municipal ordinance nga ginabawalan gid ang pagpangista sa marine protected area mga kapartner. So karon aton pag istoryahon, no, aton pagayuan man impormasyon ang substation commander sang Philippine Coast Guard diri sa Banwa sa Inubaan nga si Sir Aiden Trabasas. Kagamuman ang chairman sang Bantay Dagat, nanungod sining nadakpan nga mga mangingisda diri sa Banwa sang Inubaan. Sunod pagani sa aton nakuha paging impormasyon, mga alas 11:50 sang sila na monitor na dakpan sa baybayon diri sang Banwa sang Inubaan. That is January 30, 2024. Pero subong nga mga inuras mga kapartner, ala 1:30 na sang aga kaginaulat naton diri sila magabot diri sa may Bantay Dagat kay kagini tipit sa 31 niya, no, sang aga sang January. So hulaton naton diri sila kag aton ay malon kung sino ini nga mga persona ining nagkaladakpan, no, ining 5 ka mga tawo nga nagkaladakpan diri nga nagapatigayon sa illegal fishing mga kapartner. Good morning sir sa inyong tagpalamati. Before that sir, may info na sa amon nga nagliligad nga mga gabi may nag-conduct sang illegal fishing by using illegal compressor, unauthorized fishing sa vicinity sang Bulila Island. That's why nag-conduct kita sa seaborne patrol in order to validate sa inyong report. Kag sa vicinity water sang Asia, which is sa portion nga marine protected area, dito sila na manadak ang nag-conduct sa unauthorized fishing using by compressor. Yes sir, marine protected area ang gina-conduct nila sa fishing din siya. According sa mga pag-imbestigasyon sila sir, taga Cartagena Sipalay sila sir. Okay. Siguro ang ma-advise lang namon sa mga mangingisda, although nga igado gud man siguro, pero fair play lang kita, hindi lang kita mag-illegal fishing. Ay isa pa, kung tublago na ito ng mga marine protected area, ang mag-apektuhan na pila kadlaw ang next generation, wala na siyang may ma-harvest ng mga isda. Padayon ng pag-conduct nila sa illegal fishing. Kami sa Coast Guard sir, continue ang conduct namin ng seaborne patrol para ma-prevent naton o ma-minimize naton ang pag-conduct diri sang illegal fishing sa Banwa sang Inubaan. May agano sa tanan, pumuluyo sang Banwa sang Inubaan, kapartner Kenneth, no. Bali sang last week may mga reported sightings nga nagakandak sang illegal fishing using illegal compressor, no, sa island sang Pulo Clara, no, sakop sang Barangay Talakagay, no. Nag-operate ang Bantay Dagat kaupod sang PNP Hinubaan Coast Guard station diri sa Hinubaan man. So wala naton sila maabdan, wala kita naguntat sa pag-operasyon hasta nga madakpan ini sila
sa area sang Barangay Buluangan dito sa aton pagid nga marine protected area, no, nga gina ano gid sang banwa kag sang aton nga pinangga nga mayor nga dapat protektahan gid ang aton nga marine protected area. Kag sang ini nga gabi padayon ang pag seaborne patrol alas 11:57 sang gabi January 30 2024. Kag nadakpan gid sila dito nga aktual nga naga fishing, conduct sang fishing using illegal compressor, no, which is nga naka-state gida sa aton nga municipal ordinance. So magapadayon ang bantay dagat kaupod sang Coast Guard, PNP Hinubaan and Port Isuyo Maritime, no, upod man ini sila sa aton sa pag-operate para nga matap na ining mga illegal fishing diri sa aton banwa sang Hinubaan. Siguro more or less 270 meters, no, ang hose nga na confiscate kag may apat ka pana. Kag ang ilang basket nga ginasudlan sa basket nga net nga ginasudlan sa ilang makuha ang isda. Siguro mga suno sa aton pag-imbestigar, mga 15 minutes pa lang man sila nga nakasalom, siguro may kuha sila nga 5 kilos. So kung nagtinir ni sila siguro sang 2 ka oras sa dalom sang tubig sang aton nga dagat sa Marititidria, siguro madamo pagid ang ila makuha dito nga mga isda, no. Kag dapat gid na naton sila tapnaon kay ang marine protected area dira itlog, nagapangitlog ang aton mga isda. Ginaayo ko lang, no, sa mga pumuluyo sa banwa sa Hinubaan, ilabi na gid sa aton nga mga mananagat diri sa Hinubaan, dapat kung may ara ka mo makita nga mga illegal fishing sa activity diri sa aton banwa, dapat mag report gid kamo dayon sa amon opisina, no, sa bantay dagat, watchtower or sa Coast Guard or sa PNP para ma-aksyonan naton dayon. So gikan diri sa bantay dagat kag sa may substation sa Philippine Coast Guard, sa gyapon padayon kita mga ka-partner sa pag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment programs ang 96.7 The Lovely News FM. Balita, kalingawan kag pagpalanga, ini si ka-partner Kenneth Perez, 1 Hinubaan.